Sang pagpatay kay Kagawad Kanlas. Sa Balita National, masobra 50 ka volcanic quakes na record sa Taal Region. 650 pesos nga national minimum wage ginaduso sa isa ka kongresista. Sa Balita International, US military base sa Iraq liwatin palukpan sang missile, 4 ka mga soldado sang Iraq pilason. Sa Balita sa Sports, Pilipinas mangin-host sa Asian Badminton Tournament sa masunod nga bulan. Balita Entertainment 2020 movie ni Piolo kag Claudine subong posible hindi madayon. Samtang sa Balita Special ato naman pagistoryahan ang mga 4 ka New Year's resolution nga magabulig palawig sang imo kabuhi. Mayong aga Bacolod, mayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Enero 13, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Padayon nga ginabantayan ang isa ka low pressure area sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Sa alas 4 sa aga kahina nga weather update sa Pag-asa, katapusan nga nakita ng malain nga panahon sa kalayoon nga 735 kilometros na sidlangan na aminhan na sidlangan sa hinatuan Surigao del Sur. Manubo man ang tsansa nga mangin bagyo ang LPA, apang ang trough o extension sini, ang magadala sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan pagdaguob kapag kilat sa Caraga kag Eastern Visayas. Magalumon man nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan pagdaguob kapag kilat ang maeksperiensyahan sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region kag Aurora bangod sang tail end sang cold front. Sa Ilocos Region, mainit ang panahon nga may posible sang pag-ulan bangod sang northeast monsoon kun amihan. Samtang bangod sang paglupok sang Taal Volcano, may yara nga magalumon nga kalangitan nga may pila nga mapag-ulan pagdaguob kapag kilat sa Batangas, Cavite kag Laguna. Sunod kay Pag-asa Weather Forecast forecaster Meno Mendoza, kung magpadayon ng volcanic eruption sa Taal, magpadayon man ang pag-ulan pagdaguob kapag kilat sa Taal Region kag iban pa nga malapit nga lugar. Ginapaabot naman ang mga lambot ng ashfall sa Laguna, Rizal, Northern Quezon kag Aurora. Sa Metro Manila, kay iban nga bahin sa pungsod, paabuto na ang mainit nga panahon, magluwas lamang sa pag-ulan, pagdaguob pagkilat bangod sang localized thunderstorms. Ang mga balita lokal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man
sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Radio Philippine Standard Time, las 7:06. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapagunang mga balita lokal, ginatunan sang administrasyon ni Governor Eugenio C. Lacson ang liwat nga pag-implementar sang reorganization sa gobyerno probinsyal. Suno kay Provincial Administrator Senator Fernando Diaz II, isa ini sa prioridad sang gobernador karon nga 2020. Duha pa ni Diaz, tutukan nila ang liwat nga pagpabalik sa Provincial Information Office o PIO nga wala mapadayon bangod co-terminus lamang ang nagapamuno sini kang nagsaylo sa iban nga division. Bangod sinisuno kay Diaz, nagaproblema sila bangod wala sang nagaserbe bilang pamuno ang PIO. Kung mabalik suno kay Diaz, kompletohon ang mga personal ugod mangin epektibo ang function. Ang PIO ang sadto ginapamunuan ni Karen Dinsay, apang nagsaylo ini bilang pamuno sa Negros Occidental Scholarship Program Division. Una nga nag-implementar sang reorganization ang gobyerno provincial sang panahon ni Anay Gobernador Alfredo Marañon Jr. Posible nga madugayan pa ang pagtiner sang Negros Cooperative Bank sa Provincial Capital Lagunan Park sa Dala North Capital, siyudad sang Bacolod. Ini matapos magpabutsyag sang kabudlayan ang bangko sa pagsaylo sang hamtangan nga lugar, bangod ini ang kinahanglan pa nga aprubahan sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz II, liwat nga nagpangabay sang dugang nga tion ang bangko para makabiya sa lagun. Ini nga bangko ang ginmanduan na nga pangita sang sayluhan matapos matukiban nga nagagamit sang elektrisidad kag tubig nga libre sa sulod sang pila ka tuig. Isa sa mga plano ibulos ni Gobernador Eugenio C. Lacson sa bangko ang amuang coffee shop nga sarang mapangapihan sa mga nagalagaw o kung naga-jogging sa lagun. Nanawagan naman si Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzalez sa Bacolod City Police Office sang marasig nga investigasyon para matagan sang hustisya ang kamatayon ni Barangay 2 No. 1 Kagawad Romeo Canlas. Sabado sang gabi Enero 11, samtang nag-inom-inom si Canlas upod ang iban pang abyan sa likod sang puluyan ni Barangay 26 Kagawad Reno Dilyama, sang iniyang ginluthang sang 3 ka mga tao nga nagbalagyo sakay sa salakyan matapos ang krimen. Nagapati si Gonzales kay ginahimo sa otoridad ang tanan para nga makilala ang mga suspetsado sa among pagpangluthang sa barangay official. Ginakabig ni Gonzales nga isolated ang kaso, ang pagpatay kay Canlas kag hindi dapat pagkabalakan sang pumuluyo. Nag-appeal kita for the police kag ang ini ng mga authorities to fast track the investigation para matagaan justice ang pagkamatay ni Barangay Kagawad. And last, Si ABC President Lady Gles Gonzalez.
Magapatigayon si City Councilor Wilson Gamboa Jr. sa public hearing agod sa gindoso nga proposed ordinance nga nagatukod sa Bacolod City African Swine Fever o kon ASF Task Force agod masiguro nga wala sang pork kag pork products gikan sa ibang nga lugar nga magsulod sa syudad sang Bacolod. Suno kay Gamboa ang public hearing ang patigayonon subong nga adlaw Lunes, Enero 13 sa Session Hall sang Bacolod Government Center. Dugang panigamboa ginapaabot nga magtambong sa hearing ang tiglawas gikan sa City Veterinary Office, City Agriculture Office, City Health Office, ASF Task Force ang Negros Occidental kag iban pa. Ginpaathag sang konsehal nga luyag sini nga may permanent nga task force ang Bacolod nga base sa ordinansa kag hindi lamang task force base sa executive order ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia. Sa Nimaluan, Nobyembre 2019 ang ginaprobahan sang Negros Occidental ang permanente nga nagaban sa mga pork kag pork products gikan sa Luzon kay iban pa nga pungsod sa tuyo nga mapangapinan ang hog industry sa probinsya. Liwat nga nangabay ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office o kon CDRRMO sa publiko ilabi na sa mga nagabaligya sa Libertad Market nga practice ang proper waste disposal para malikawan nga magbara ang basura sa drainage sa syudad. Ini matapos nga nakuha sang CDRRMO ang 23 kasako sang mixed garbage sa damlag lang duha kadlaw nga declogging operation sa Libertad Market. Sunod sa CDRRMO, 8 ka manhole kag drainage system ang ilagin na tsakyar kag dito nakuha ang kalain-lain nga basura nga kalabanan mga plastic. Nanawagan man ang CDRRMO sa publiko nga suportahan ang flood control and mitigation programs sa syudad paagi sa pagsunod sa Republic Act 9003 o kunang Solid Waste Management Act. Nagpasiguro ang CDRRMO nga padayon ang ila declogging operation para malikawan ang mga pagbaha sa palaabuton. Nagpangabay si Bacolod City Mayor Evilio Lunardia sa sangguniang panlunsod nga magpasar sa resolusyon nga nagadeklarar kay Mega World Corporation Chairman kag Chief Executive Officer Dr. Andrew Tan bilang adopted son sa siyudad sa Bacolod kadungan sa pagsaulog sa ika-15 nga Bacolodiat Festival sa Enero 31 tubto Pebrero 2, 2020. Si Lunardia ang nag-umpisa sa Bacolodiat Festival sa tuig 2006 o kung sa iyay kaduha nga termino bilang alkalde. Sa mga festival, mangin honorary mayor man si Tan sang Bacolod sa seremonya nga patigayonon sa Pebrero 1. Base sa sulat na ginpadala ni Lunardia sa SP, si Tan ang unanimous choice kag ginasuportahan sa Bacolod Filipino-Chinese Community pagi sa Bacolodiat Foundation para mangin adopted son sang syudad. Ginpaathag sa alkalde naghatag sang trabaho kag employment opportunities and development sang Mega World Corporation sa syudad labi ng bag-o nga growth center malapit sa Bacolod Government Center. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:13 sa aton nga nagaproblema bala sa mga bukol-bukol nga nagatubo sa inyong lawas, cyst na nagkuntumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sa Santon Plus Herbal Capsule. Suno sa mga eksperto, ang Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast capsule ang lawas para nga hindi matubuan sa mabukol, cyst kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule, garantisado may alibyo. Mabakal sa mabutika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalla Narnais at tubang lang sa gate sa Paglawom Sports Complex. Tabuk sina ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitalan dira si Doc Romel Uy para sa libre nga check-up. Mag DTX 500 capsules nga mo nagatinlo sang aton dugo kag atay. Iniman ang mayara sang active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga paguntra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX line kag pwede gid nga i-deliver sa inyo pulian pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page.
Masobra 50 ka volcanic quakes na record sa Taal Region. Samtang 650 pesos ng national minimum wage ginaduso sa isa ka kongresista. Ang ato nagapanguna nga mga balita nasyonal sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:19. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginpahayag sang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o FIVOLS nga naglambot na sa 52 ka volcanic quakes ang nagtayog sa Taal Region. Umpisa sang kahapon tubtub kay na alas 12:49 sang kagahon. 23 sa mapagtayog ang nabatyagan kung may kabaskog nga intensity 2
Tubtub Intensity 5 sa Tagaytay City, Cabuyao, Laguna, Talisay, Alitagtag, Lemery, kag Bawan sa Batangas. Wala pa nalakip sa mga kanamuon ang 17 kalinog na record. Umpisa la una 7, tubtub las 4.4 sang kaagahon karon nga adlaw, kag may kabaskugon nga 2.3 tubtub 4.1 magnitude. Ang seismic activity ngini ang senyales sa napadaan nga magma intrusion sa bulkan nga posibleng magtuga sang eruptive activity. Padayon naman yung panawagan sa amphiballs ang total evacuation sa Volcano Island kag high-risk area sa sulod sang 14 km radius gikan sa main center sa Taal. Sa mga lugar nga yara sa Naminhan, tanan ginapalong sa epekto sang malala kag madugay nga ashfall. Ginabisuan man sang Feebox ang Civil Aviation Authority nga likawan nga magpalupad sa palibot sang Taal Volcano bangod sa airborne ash kag ballistic fragments ang delikado sa mga eroplano. Ginpasiguro sa Feebox sa publiko nga padayon nila bantayan ang paglupok sa bulkan kag magahatag sila sang updates. Naglawot na sa kapin 2,500 ka pamilya nagapabilin sa 45 ka evacuation centers na ginbuksan sa 12 ka syudad kag Banwas ang Batangas kag Cavite. Sunod sa Department of Social Welfare and Development Calabarzon, nahatagan na ang mga apektado nga pamilya sang hot meals. Mayara naman sa naghanda nga 5,700 ka mga food packs kag relief goods nga ipanagtag subong nga aga sa mga apektado nga pamilya. Temporaryo naman niya ginpauntat ang rescue operation sa pila ka bahin sang Batangas sa bangod sa malala sa gihapon niya ashfall nga nagatugas ang zero visibility. Samtang padayon naman ang operasyon subong nga aga. Sa ibang panaton nga balita nasyonal, ginaduso sa isa ka kongresista ang 600 pesos nga national minimum wage sa tuyo nga mabuligan ang mga empleyado ilabi na ang yara sa private sector kasunod sang nagasaka nga presyo sang mga nagapanguna nga balaklon. Ginpahatag ni Kabayan Party List Representative Ron Salo apisar nga lain ng sweldo sa mga empleyado sa nagkalain nga riyon, apang parehas naman nga naga-eksperyensya ang tanan sa pagtaas ang presyo sa mapagkaon. Sunod kay Salo, naulihin na ang mga empleyado sa pribadong sektor sa mga empleyado sa gobyerno nga damlag lang ginatagan sang saka sa sweldo sa din man sila nga riyon nagatrabaho. Ginalantaw sang kongresista nga ang 650 pesos nga minimum daily wage ang magabulig man sa mga Pinoy nga hindi na magkadto sa abroad para sa mas maayo nga oportunidad. Ginpasiguro ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga makapapanugan sang penalidad ang sino man nga opisyal o kon miyembro sa Philippine National Police o kon PNP nga mapamatud-an nga bulbado sa bata-bata system o kon paggamit sang koneksyon para makasulod sa recruitment sang PNP. Suno kay Anyo, bisan sino nga himata o kon kakilala nga luyag magpulis kung hindi sila kwalipikado, hindi sila pwede nga magpulis. Dugang pa ni Anyo sa hiring process nag-uumpisa ang cleansing program sang kapulisan. Dapat maging transparent man ang mga recruiter. Umpisa sa recruitment tubtob sa pagbaton sa mabag-o nga pulis, agud malikawan ang mga irregularidad. Naibaluan may 17,000 ka vacancies ang PNP karon nga tuig 2020. Sa ibang panaton nga balita nasyonal, ginpahayag ni Vice President Leni Robredo nga nagakaigo na ang 19 ka adlaw nga pagpungko sini bilang co-chair sang Interagency Committee on Anti-Illegal Drugs para maghatag sa iyang rekomendasyon para mapaayo pagid ang kampanya kontra droga. Sadtong Biyernes, Enero 10, ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte, kulang ang 19 ka adlaw ni Robredo sa ICAD para mahangpan ang drug war. Sunod kay Robredo, wala sinigin usika na oras sa ICAD kag nagtrabaho ini sang husto. Sa 40 kapahina nga report ni Robredo sa drug war, iya gintawag nga failure ang kampanya kasunod nga 1% lamang ang pagnubo sa supply sa shabu kag drug money sa tinikdan nga 3 ka tuig. Sunod kay sa PDEA, ang mga datos sa inusar ni Robredo sa report ang hindi actual data gikan sa law enforcement agencies. Ginbato ni Vice President Leni Robredo ang imbitasyon ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga magtambong sa isa ka congressional hearing angod sa anti-drug proposals. Sunod kay Robredo, hindi lamang siya interesado nga magtambong sa congressional hearing, kundi isa man ini kabutang nga iya pangamuyuan. Ginpathag ni Robredo paagi sini matagan siya sa official platform para talakayan ang 40 kapahina sini nga report nga nagaunod sang iya natukiban kag rekomendasyon sa drug war sa administrasyon. Sunod sa Vice Presidente, luyag sini sa madali nga panahon nga makapresentar sang iya report sa Kongreso para iya mapakita sa mga kongresista nga wala sang basehan ang ila akusasyon batok sa iya.
Gin pa kamalaot sa mga kalyado sa Duterte administration ang report ni Robredo bangod sa ginaligar sa laang datos nga iya ginusal. Magapatigayon ng gobyerno sang regular nga dialogo sa mga mangunguma para masolusyonan ang ilang mga problema. Ini ang ginpasiguro ni Presidente Rodrigo Duterte matapos ang damlaglang pagbisita siya sa North Cotabato. Nagpromesa man si Duterte nga magpain sang dako nga pondo para sa farm-to-market roads, irrigation systems, kaiban pang mga kagamitan para sa farm para mapaayo ang produksyon kag income sa mga mangunguma. Si Duterte ang nagbisita sa North Cotabato matapos ang reklamo sa mga mangunguma nga ginaligar na kabaton sang depektibo nga mga farm equipment gikan sa gobyerno tinilikdan nga tuig. Nagpasiguro ang presidente nga ginasiguro sa administrasyon ang food security kag mapaayo ang sitwasyon sang mga mangunguma sa mga probinsya. Wala sang suspicious cases ang coronavirus nga na-record sa Pilipinas umpisa nga ginanunsyo sang China ang pneumonia outbreak sa ilang lugar sa tuong Desyembre 2019. Sunod sa World Health Organization ang mga kaso sa pneumonia nga na-report sa Chinese city nga Wuhan ang posible bangod sa virus nga gikan sa pamilya sang SARS kag MERS. Nagmando na sadto si Health Secretary Francisco Duque III sang istrikto nga quarantine sa mga airport matapos ang outbreak kag sang masakit sa China. Ginatutukan sa karon sa mga quarantine agents ang mga pasahero gikan sa China labi na ang nakakadto sa Wuhan market nga ginapatihan ginhalinan sang virus. Ginklaro sa DOH nga ang virus ang hindi makalalaton o kung contagious bangod wala pa napamatud-an ang human-to-human transfer sang balatian. Preparado naman ang Research Institute for Tropical Medicine kag ang San Lazaro Hospital nga i-isolate ang mga pasahero nga makitaan nga may sintomas sang upper respiratory tract infections. Aksyon Radio Philippines Star Time, las 7:26. Sa ato naman habon pampaligo mga ka-aksyon ng Santon Plus Herbal Soap. Ato nga ginarekomendar sa inyo. Habon nga hindi lang pampagwapa, protektado ka pa kay himo ini sa puro kag natural nga ingrediente. Wala sang chemicals nga gamit, gani nga safe kayo nga gamiton. Ang Santon Plus Herbal Soap makapaputi sa inyo nga panit, makapakinis ang kutis, makahatag alibyo sa mapunggod kag pikas-pikas sa imong nga guya. So sa aton habon pampaligo, Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabudlayan kabala sa pagpamuhin, delikado gid ina. Bangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani yari ng solusyon Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kanang kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang inyong colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. US military base sa Iraq liwat ginpalukpan sang missile, apat ka mga Iraqi soldiers pilason. Samtang 2020 movie ni Piolo kag Claudine posible hindi madayon. Kagkaroon sa atong Balita Special, apat ka mga New Year's resolution nga nagabulig palawig sang kabuhi. Inatanan sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo,
dampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:33. Sa Balita International, 4 ka mga Iraqi troops ang pilason sa panibagong pag-atake sa Al-Balad Air Base sa Northern Iraq sa dinhamtang man ang mga US military. Sunod sa opisyal sa nga militar, alam ka mga missile ang nag-igo sa Al-Balad Base sa diin may kalayoon nga 80 kilometros gikan sa Baghdad. Ang panibagong pagpangatake ang nagluntad pila ka adlaw matapos ang pagpangatake sang Iran sa duha ka US military bases sa Iraq. Sa karon wala pa may baluan kung ano nga pungsod ang responsable sa amo nga pagpangatake. Sa aton balita sa patag sang pagnegosyo. Magapatuman sang rollback sa presyo sa mga produkto sang petrolyo buwas nga adlaw Enero 14. Ini sa piyak sang kabalaka nga may pagsaka sa presyo bangod sa tensyon sa Middle East. Sa abiso sang clean fuel, Shell kag Petrogas, may buhin nga 20 centimos ang presyo sa kada litro sa diesel. Ang kerosene naman kung gas ang Shell, ang may buhin man nga 30 centimos sa kada litro. Wala naman sang paggiho sa presyo sang gasolina. Una nga nagpatuman sa rollback ang clean fuel las 4:01 pa lang hapon sang Domingo, kaginsundan sa Shell clean fuel kay ibang pang kompanya las 6 buwas sa aga. Sunod sa oil industry sources, ang hindi na pagbalo sa US ay nakabulig para nga maghaganhagan ang pagsaka sang petrolyo sa world market.
Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang dolyar karon may baylo nga 50 pesos kag 53 centimos. Kag sa ato naman nga balita, entertainment, action boy, ang ginaabangan mo nga movie bala ni Piolo Pascual kag ni Claudine Barreto. Ha? Claudine. Claudine, may Yes. may movie pa sila, ya? Wala Nakatambok pa naman. man. Daw ka na. Lakala, yes, si Action Boy. Di, kung tambok ka, di pwede ka movie, Ako, di si Sharon. Gani, ara man lang. True, ara man lang. Depende sa kwan, depende sa pelikula. True. Kasi kay, dapat Action Boy, may movie sila subong nga 2020. Pero hambal ni Piolo, ni Papa P, basi kuno hindi pa dayon, do ka, di pa klaro Action Boy. Basi ilang nga movie for 2020, madayon sa 2021. Basi, perfect. Amon movie for 2020 sa 2021 na yun. Kaya hambal ni Piolo Action Boy, ginuna niya kuno ang pelikula nila ni Alessandra De Rossi. Actually, sang last year kuno may duha siya ka pelikula nga gin-shoot. Kasi subong nga 2020, amo na kuno ana yang iya nga. Pero wala pa sang gid Action Boy kung madayon or hindi. Okay. Kaya ba siguro may ginakayo pag Action Boy nga mga Kasi ga gym pag or Katsa. kasi ga kwan pa na hinga di ba? Pwede ano pa? gid Action Boy. Kaya may araman sila tanin ni Judian pagid. Galing kayo la pagyapon, hindi man gyapon madayon. Okay. Ito mga nag-spam-book daw, hindi na pagdayon. Di Pio, no? Kasi Judian niya daw ka-sexy man na yan. Nag-spam book siya, okay man. Nag-spam-book light lang. Okay. Hindi mo lang wala kita. Hindi mo lang nga kwan na sa ganin endorser sa ano na bladas din. Daw ka pa party bla daw pa sexy bla. Hindi kayo nagtambok siya sa una, pero nagbalik-balik siya sa Action Boy kamay, di ba? Chubby, chubby, hindi ba siya? Yes, oo. Ang ilang last movie pag ni Claudine Action Boy, mandumduman mo ang Milan sang 2004. Uy. Grade 4 pa lang ko na Action Boy mo. Ikaw ya? Grade 4 ka pala sa 2004? Oo eh. Abi ko na 4 years old ka palang grade 4 ka. Tala ka ba? Nancy Lynn ko ged. Grade 4 ka palang na kayo daw 12 ka naman ang edad mo na. Ala, grabe siya oh. Kabalo ka. Hindi ako nag-graduate ko. Kay 7 ka. 2004, 9 ka pa lang. Ayuhangin mo ba? 9 ka pa lang. Sabi ko, 1972 ka. Ano tao? Wala, so 1972 ba? 1995 kaya Action Boy. Correct? Correct. Sa mga fans. January 13, 1995. Perfect. Yes. Today is your day. And to subong the rest of your nabunag life. ang mga tahom. Wala diferensya. Napagtao sa imo hinuni. Naghuni ang mga ang mga pispis kag mga nag-iwik ng baboy. Ang mga kikik nag-iliwik ang mga baboy. Nakiselebrate sila. Nakiselebrate sa pagbunag kay Dorelin. Dorelin man? Hindi ko ang ngalan. Dorel lang. Plain lang ang Dorel. So, may Dorelin Joy. Pag ito lang mag Dorel, lang ito ako name, Action Boy. Hindi na pagsugpo ni ha. Correct? Sige. Sa mga fans ni Claudine, Action Boy, kag ni Piolo, pawayway lang na. Kaya hindi pa sana siling ko na ba sige ila pelikula para sa 2020 muon sa 2021. Yes, perfect. Ang ginang pinakasadya. Sadya, gid yan. Balita sa sports. Natala na nga mag-host ang Pilipinas sa isa ka continental event sa masunod nga bulan pagkatapos nga ginhatag sang Badminton Asia sa pungsod ang hosting rights sa ikatatlong nga Badminton Asia Team Championships. Hiwato na among torneo halin Pebrero 11 to 16 sa Rizal Memorial Coliseum sa siyudad sang Manila. Nagapati si Badminton Asia Chief Operating Officer Chit Boom Sow nga karon nagapaydalon pa sa bagong development ng Pilipinas sa mga sports. Magluwas sa mangin qualifier ini para sa Thamas kag Uber Cup sa Denmark sa Mayo. Magaserbi man ang torneo bilang isa sa katapusan nga tsansa para sa mga shuttlers nga makatipon sang puntos para qualify sa 2020 Tokyo Olympics. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action Boy! Yes! May energy ka pa? Very good. Kami parting energy mo eh. Perte, good. Bisan ginasipon ko Birthday light mo lang. daan mo. Ano? Birthday. Muna. Yes, Yes. sir. Happy birthday, Action Dorel! Thank you, Action Boy. Kag, May number one fan. Charot. Kag, si Jo Marigoro, madlawan ka to. Oo, kaya ginupasaan yung mga baboy. Kala, ginupasaan Kasi madlawan siya kaya daw, ay nasa may baklon to sa Libertad. Kaya
naubos Kay naman. kahapon. Nan. Daw perti gid mo ko nga shopping sa Libertad. Nag-shopping sa Libertad. Naka chika, ho. Chika na naman. Pila ka na action doors? Pila mo ayo? 25 na action boy. 1995 kundi. 25,000. Ay, 25. Perfect. Silver. Yes, silver year. Silver Dorel. The Silver Dorel. Lakalay. Tanda mo namin Silver ng Silver Dorel. Yes. Gusto mo pasahol ko di? Karon lang. Karon lang. Special to wala na. Sumong na. Karon lang. Sa happy birthday ka Ano na? Dorel. Piwa. Kaya damo sa mga greetings. Karon lang sige, karon lang toon. Karon lang ba? Laki ka Kaya damo. mga ari pa diya. Sige. Yes. Okay. So, karon action boy, wala na gyapon natapos ato New Year's resolution niya. Kasi New Year, ginaman niya sa isang sakit, especially sa heart. Okay. Diba? Kaya syempre, kung kapoy-kapoy, kung action boy, di ba kung makita mo yung pet pagabot sa iyo balay, do ka kadulay mo stress, no? Correct. Di ba? Ako yung kadabot ko na yan, kuwan ko gina panglawag ko gina mga ngalan sa akong tatlo ako na damo. Tatlo mo daw. Panglawag na, hi. Gina-hi ko gina sila yan. Oo, kaya para do ma-feel man action boy, nga do love mo gid sila. Dahil Correct. palapit-lapit na sila dahil tapos ipang Tingala ko pag-abuti na kisa, may mga balahibo. Ano magatupad, kumutulog sa iyong mga, Yes. sa iyong mga pet. Oh, yes! Kung gatuparay, pag ikaw natulog, actually, may 30% pag ginakuno nga maganubo ang Kung gahag kapag hindi ka tulog. Ati mo 50%. Dumagan. Gakos kapag hindi magtulog, no? Gakos kapag hindi Ano pag hindi yaman? Hala, sunod mo pag siya sa inyo bayo. Ano siya ginawa eh. Correct. Patel na karon yung mga pet. So, next action boy, mag-selfie ka monthly. Oy, damo ka patay sa selfie, nugay na ko gani. Hindi everyday na sila ka-selfie, halos kada oras. Sabot mo silingon kami. Ariman. Sabot mo silingon kami, kaya wala kami ka-selfie, lipot amon ka buhe. Ah, Kadamo pa sila depende. kalamatay sa selfie. Mostly girls the action boy, oh. Ah. Kay man, sunod sa Skin Cancer Foundation, kung action boy. May labot na skin cancer foundation Yes. sa selfie. Ari, okay, explain ko sa imo, bala? Okay. Bunoon ta karon. Sorry, okay, 9,000 kung action boy, ang nagkakapatay sa ginatawag nga sakit sa action boy, sakit sa skin, balatian sa panit. Amo siya nga tawag nga melanoma. Melanoma. Ang purpose na action boy sa pag-selfie monthly, agud mabalaan mo kuno ang lakat sang imo nga skin bala nga lakat gid jag. Makakalakat, Mitiel. Ang mo nga ang pagbag-o. Ah. Mabi, oy, sang last do wala man ko sang alom sa amo nga do may ara. Sang last to do. Para ma-compare mo kuno sang yung last to do ka puti mo tungan to ga palang itom ko. na ko Tapos subunghaw. may mapa sa Pilipinas na nagka-brown na. Mo nagali. Ano siyang purpose, action boy? Nga Hindi ang pwede selfie nga base monthly. naglain na kay naglain naman ang imo nga cellphone do nag-upgrade ka. Hindi ka na magamit filter, action boy. Kaya base ba imo ilong madula bala. Correct. So ang make sure ang do ka ikaw gid bala action boy. Natural Raw you. picture. Yes. Eh para at least ay natuon do nag-itom ko ha. Kung siguro doon mo lang ako mag-selfie ka, hindi ka sa mga mga kilid sang pilas. Ay hindi. Kaya mo na mga damo Sa mga kilid sa building. Nan. Di ka Ato ka kahulog mo sa sila. 57th floor tapos ara ka din tungtong da Sa sa pinakapunta gid. Nan. Kaya mo ginang makadelikado na action boy. So amo na siya ang purpose ang selfie monthly. para At least, ma-monitor mo ma-monitor skin. mo yung mga skin. Correct? Perti nga pag-angot sang Ay, skincare of specialist course. na. When is lang ka negosyo cellphone? Wala man. Wala man din nakabutang may cellphone sa baligya. So next action boy. So once a month. Ha? Ma-selfie ka once a month. Oo. At Once least. a month. Kamu yung adlaw wow? Kamu yung Pero adlaw. may ginapain na yung para sa siningabulan ang monitor. Para ma-monitor. Jutay lang yung kidarya dahil yung sang tubang sa cellphone tayo. yung mag-selfie ka Importante wala kami sa pilas nag-selfie. Ano ni ginayum-yuhom yung tubang sa cellphone naman like ka-selfie. Selfie na. Yan. So, next action boy, pag-inom sang tea. Especially kung ang green tea, action boy. Ako basta may ara, gainom ko. Gainom ka. So, white wala eh. Ayaw mo na. Ti subang mainom ka na gid permi action Di ko boy. makuha. Bakal ka di ba? Oh, Meron man action boy fresh. Fresh. Meron nagatubo ang dahon yun na balagi nalaga nila. Okay. Oo. Nang green tea. Oo, green tea. Tapos Meron mo tanga mo lang mint. Oo, May mga mint leaves na sa ano. Perfect. Ito ka namin. Ito ka very natural. Gini action boy. Cool. Yes. Kay man action boy, nagabulig na siya kuno action boy nga mapalayo ka bala sa balatian sa sakit sa heart kag sa stroke. Nan, ang recommended nila action boy sa isa ka adlaw, 5 ka teacups. Sa kadlaw? Oo, para So, kinalang may 5 ko ka caps nga gamiton? action boy Lima ka caps. Di tatlo lang akong caps da. Tatlo lang. Adwa lang gani.
Hatagan ta ka. Para ma-less yung problema. Hatagan ta ka tatlo, ha? Para wala ka naman yung problema. Para ma-complete ko Kaya ginagaaan mo yung may problema. Para ma-complete ko ang lima katika. Pwede mo man hugasan, actually, imo baso. Pero kung tamaran kaya, tiya mo lima, ginang kinakailan mo. Na, sige. Tingbo na yung hugas magkahapon. So, last action boy. Areo, dapat agree ko yan din. iya, pag amo na, check nyo na dahil sa amon, mga table, yung amon, yung mga mags siya, kung nuhay mo hugasan, makitulari. Ay, wow! Talari mo lang kamo, di? Lantaon ko ko nadala sa ako na job description ang pagpapahugas sa mga baso mo ka nabili. Ito, talari mo lang kamo, di? Sige, check ta na, check ta. Kako Padugang mayara. talaga ko sa inyo nga job description. Sige be. Tapos dugang nandayin, bisan mga... Wash and wash the mugs. Muna. Oo. Talaka. Hugasan ang wala mahugasan. Kaya basta hugasan mo lang ang hugasan, ha? Tamang kapisa na Yun ni ang- action boy. Hindi na niya mo action boy. Cancel. So, next action boy, last. Agree ko action boy. Ikaw guro agree ka man din. Oo. Buhinan ang pag-spend mo sang time sa social media. Ay, Diba? very good. Yes. Kaya ini action boy, magluwas nga, makabasa ka na Malipot sa din mga nakabuhi mo ng unhealthy nga isa. post. Diba? Mga unhealthy nga post. post, Pero pag oo. action boy nga, Napastress ka syempre na. higda ka lang bilong adlaw. Imulikod na unay, or imon, darang na unay, diba? Wala ka exercise. Wala exercise. Kaya ara ka lang sa social media. Yes. Ang Pinoy dan action boy ang may pinaka... Tapos basi mabunan ka bla sang ginistorya mo da, malipot ka buhi mo. Ang nang way mo gina sapak bla. Na... May date ka mo sang imo girlfriend, tapos pag abot to ya o sang imo boyfriend, tapos pag abot to ya, hala ka lang to iya sang Social media. social imo nga cellphone di nga. kalawan niya, Di basi boy. bunon ka sang imo bala nga Ay, ka-date. bunoon Di ka naglipot imo nga life. So, ang solusyon na hindi ka makipag-date. Hindi Kung ka- hilig ka mag Social media. Muyong na lang sa inyo nga, valay. Gani. So, ang paglikaw ng connection boy sa social media action boy, ano yun siya connection boy, dako ang epekto sa imo kay kaayong lawas ang sobrang paggamit sa moderno nga technology. Hindi lang connection boy physically, kundi emotional kag mental aspects action boy. Ikaw kay di bla nagkuan ka, Facebook fasting. ate. Yes, okay naman siya, action boy. For 5 days. 5 days. Amo nang imo nga ang imo nga birthday gift sa imo kagalingon. Himon ko action boy every month. 5 5 days nga way ka Facebook, way ka sa social media. Every first week of the month. Ah, Correct? okay. For sure, gagamit ko messenger action boy. Kaya foreign action boy. Facebook lang wala. Way Wala ka lang open action Facebook. boy. Very Correct? good, very good. Ikaw man balay, try mo man. Oh, sige. Ako ya gani kita kung saan uhan ang kuya Sa maka. internet. Wala naga-data. action Amo boy. na hindi mo kuya kung wala ko sa internet ka kung wala ko internet na access ya, hindi mo kuya makuan sa social media kay wala ko ga data kun kay kun kuan mo most of the time wala ko ga data unless nga may ara ko ginatanaw lang kada importante. Amo na ka ma-data ko na pero kung wala ay makuga data. Amo na ka kung magani hindi bala nga may damo ko mga ga text akon nga i-open ang imo nga messenger, i-open ang imo nga muna. Kung messenger, mag-send kami da si. Ah. Okay? Hindi pag siling gani hindi ka ko sabat ka magsabat lang. Action boy, i-open yung messenger kami ginsend kami da. Hindi pwede mapagis Palawan na sa messenger gid ya. Kala, yung Palawan, yun tayo, action boy. Hindi pwede nga send sa Palawan through Palawan. No? Yeah, messenger lang yan. Hindi ni kwarta. Wala tayo na. Eh, wala kami nga nananad. Kami daw sa messenger kami ginsend. Oo. Palawan na That tease na tayo. Perfect. Correct. Sana. Ate, Oh. good morning salin sa mga officers kag members sang OTTG, Operation Tulong Task Group naton. Basta ako din, iban ng mga kuano greetings. So, okay, birthday subong ni Aksyon Dorel. Abaw. 25 years old na siya. Yung magirindan. Yes, okay, correct, balo ka, correct. nagmasakit ni sa mga 5 ka ba tuig. Ti wala to ginisip, kaya wala siya gadako mo. Ang 5 ka tuig, di ba mo na, magmasakit ka. Hindi na pag-isipon niya, kay wala ka gadako mo. Wala. Kasad. So, ang mga 25 lang siya, ya. Iyo, wala ka boy. Hara, Beng! Mesino, good morning ko no, kag happy birthday Aksyon Dorel. Thank you. Si Jean Osicer, Merry Grace Eugenio Fermin, happy birthday, my idol. Guwapa, sexy, talented, kag Nami Tingog. Wow. Nag-iisang Dorel sa Aksyon Radio. Kaya wala naman din, no? Ikaw Wala lang isa, no? naman iba. Ako Ikaw lang isa din? Sure, ako lang Sige, isa. isang Dorel sa Aksyon Radio. Yes. Stay what you are. Inday.
Thank you Padayon. so much. Padayon. Action Radio. Gerson Kasiple, kilala mo ni? Hindi. Gaman ko siya nga advance yung kalendar. Hindi na sa advance ang kalendar namon. Galing kay amula na naigo sa kamura. Oo. Kailapan siya ang calendar. Kaga Michael Noble, Neil Centineo, Hagwapa Dorel, do si Maine Mendoza. Ay, kailan. Doon nahuya si Maine Gulbe. Nahuya man si Maine din si... Kailan. Alin Thank kay you, Garth Cacnio, happy birthday mo kuno Aksyon Doors. Lisa Ramos Ilon, happy birthday mo kuno Miss Dorel. Sherilyn Oro Javier, good morning. Heaven. Morning, happy birthday Miss D. Uy, Never Miss D. daw ka lang na si Prince D. Princess D. Princess D. Muna? Kaya ako niya Miss D. Miss D. Kailangan niya kaya hindi ka pa princess. Kailan. Sa Jovan Supe, yang Soltis, please greet my mother Teresita. Uy, duwan ka mo ni mother niya. Happy birthday. Si Teresita Soltis. Saya 74th birthday. 74th. Andy Delgado, good morning. Kaga Ana Maria Dolendo Manalo, maing agaman. Maria Fe Advincula, Rose Wenner, Richard Marveles, good morning. Sa aton sining mga Facebook followers. Good morning and thank you so much. Sa talagang greetings, Action Boy. Hindi ba isa-isa, pero thank you so much. Ako na lang mang-imbitar guro sa ila sa gusto mo invite matupad sa ang bilog nga barangay ano din niya 44. 41 bilog mo pwede na sa pwede na sa ikaw karong pakao ni Action Boy mo sa mga may mga advice lang kita sa aton nga mga ka-aksyon nga ang nagapangumpra bla baboy kag kwan hindi lang man may pagkarabalan kay dito ra sa pangumpra mo mga baboy kag kanding hindi lang ani ka mo magkadto subong kay medyo naubos gid pamakal ni Mama Dorel kay gid pamaligya sa merkado naubos gid pakal para sa 25th birthday ni Aksyon Oliver. Hindi nila vlog birthday. Silver ni. Silver lining. Silver lining. Diba? So, ang kapangumpra to sa kundi kadabo kapangumpra sa karabalan mga baka, karabaw, kabayo, kanding. Hindi lang na subong. Yes. Kaya wala sila baklo na siya po. Why na? Kaya tungod birthday. Yes. Aksyon Dorel. So, sa mga gaplano dahil ang mapakarabalan para bakal, cancel lang. Cancel. Kaya ginkumpra na. Ginkumpra na. Kaya baligya pagka the next ni Dominador ko. Wala. Sige, okay. Sila ni Ate Fritz, sila Action Boy, pabati sila sa Abaya. Sila ni Tita Bibi kag Tito Fred. Yes. Mga kuanis lang mga attendees. Mga attendees. Present ni karon Action Boy. Do makakita ay naman kamo ni pare mo, friend. Matsaga ko mga tita mo bibing guro kag mga tito mo Fred guro mga lagko. Nagko ni siya guro nga mga ampaw ay. Oo, gabulok ko kag ampaw. Actually, may prepare sila Action Boy for me. Sila ni Tita Bibi, Tita She, and Tita Fred, and Ate Fred. Surprise. May prepare nga food, Action Boy. Thank you so much kid sila nga effort. And kay mama ko man, basta magsunggod lang. Mama Jean. Mama Jean, pertingin na nga daan niya. Sir boy. Diba, masala set, gid siya na. Amo na nga pangumpra, gid sang mga kanding. Tsagi ito na ko, boss. No, sige. Okay. So, again, happy 25th birthday, Aksyon Dorel. Thank you so much, Action Boy. Birthday mo man si Action Eden ba na nag-greet man sa imo? Huwag ko mapabasa ding iyang Thank you so much. Hindi na may say sa Action Boy. Thank you so much. Ngayon kay the next week, birthday mo man. Ang birthday, kuya, why na nakibalaw ka? Paglambot ko sa una, 50, nag-stop na, kuya. Nag-stop na isip sa birthday. Astahan ko na daya. 50. Ay, kala. Ito sana nung atuig 50. Kalang Japon. Kabila ka na? 50. 50-something. 50-something. Diba? Correct. Sige. Alaman. Standby na kita mga ka-aksyon sa Action Hotline with Aksyon Art Hopon, ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon!